Pagdumdum sang piyesta minatay sa syudad sang Iloilo, nangin malinong kag matawhay. Samtang lokal nga pangluhan nagpalabot sang bulig sa mga pamilya nga naapektuhan sang bagyo. Nangin malinong kag matawhay ang pagdumdum sa mga Ilonggo sang piyesta minatay. Hugot ang nangin pagbantay sang kapulisan sa naglain-lain nga mga public cemetery para masiguro nga wala sang kinagamo nga magluntad. May ambulansya man kag bombero nga ginpahamtang malapit sa mga patio para sa madasig nga pagresponde. May mga force multipliers man nga naglibot kaupod ang mga opisyalis ng barangay para maghatag sang giya sa mga pamuluyo nga nagbisita. Nangin rekisito naman ang vaccine card, altis makasulod sa patio, bangod sa ginapatuman nga minimum health protocols kaangay sa pagdistansya sa isig kapareho kag pagsuksok sang face mask. Bantay sarado man sa Public Safety and Traffic Management Office ang mga mayor nga dalan para masiguro nga hindi magpugok ang trapiko. Wala naman malikawan ang problema kaangay sang tubig sa pila ka bahin sa mga patio bangon sang 3 ka adlaw nga pag-ulan dala sang Bagyo Paeng. Apang wala naman ini nagapugong para sa mga residente nga nagbisita matapos ang 2 ka tuig nga limitasyon sa mga aktibidad kaangay sini. Nag-abiso ang City Health Office nga gilayon nga maghugas ang tiil kung nakatubog sa baha. Importante man ang gilayon nga pagpakonsulta sa mga district health centers kung mayara sang sintomas ng leptospirosis. Sa pangkabugusan, nangin malinong kang matawhay ang pagdumdum sang piyesta minatay bangod wala sang na-record nga kinagamo may kaangtanan sa obserbasyon sang undas. Nagapabili naman nga naka-alerto ang mga natungdan ng mga ahensya sang gobyerno sa pagbantay sa mga public cemeteries bangod ang iban ang ulihin ako magbisita. Padayon ang monitoring sa mga otoridad para sa hilwang obserbasyon para sa mga adlaw sa mga minatay. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Gilayon nga nagpalapot sang bulig ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO sa mga pamuluyong apektado sang Bagyo Paeng. Nahibaluan, sumugod Biyernes na nagtupa ang ulan, gani pila ka mga residente ang nagbakwit, ilabi na ang mga nag-i-star sa coastal barangays. May mga nagkalagba man nga balay sa city proper area kag molo bangon sang mabaskog nga balod. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginpasiguro gid sang CSWDO nga mayara sang komportable nga tululugan ang kutob sa mga nag-evacuate kag mayara man sila sang pagkaon para sa ilang mga tiyan. Nag-abot man ang bulig gikan sa mga volunteer groups, mga bake shops kag NGOs nga nabase sa syudad sang Iloilo. Naghatag man sang bulig ang Uswag Ilonggo Party List para sa mga residente nga naapektuhan. Nagpakig-angot naman kay Mayor Treñas ang Metro Pacific Water. Masobra man 3 ka adlaw nga wala sang untat ang ulan, gani apektado ang pila ka pipeline sang Metro Pacific Water. Pasalig sa mga ini nga sila ang magabulig sa pagdulong sang tubig sa mga apektado nga lugar. Samtang amat-amat nga nagaayong panahon, ginabantayan naman sa mga natungdan nga ahensya, partikular ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, ang isa pa ka weather condition nga mahimo nga ma-develop sa isa pa ka bagyo. Sa piya ka bahin, magatambong naman si Mayor Treñas sa meeting nga ipatawag sang Regional Development Council para mahambalan kag ma-assess ang halit nga ginbilin sang Bagyong Paeng sa bugos nga Western Visayas. Bilang chairman sang Committee on Infrastructure, nahibaluan ni Mayor Treñas ang importansya sa mga nagkalaguba nga dalan. Gani pila sa mga imbitaron amo si Senator Loren Ligarda kag mga tiglawas ng Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.